aga, mga kasimanwa. Ari kami sa dam sang Nueva Invencion, Barotac Viejo, Iloilo. Ini may kalayuon nga siguro mga 3 kilometer from the highway of Nueva Invencion. Ini si Bukidman nagapalayag sang aton nga programa, ang panan-awan sang aton Buwas Damlag. Hindi bala, galagaw-lagaw ka lang diri, pero taga diri ka, pero wala ka katultol kung diin ang dam. Tan-awa ang aton nga 360 degree. So, pwede ka di kapamangka, pwede ka man di kapamunit. Suno sa mga impormasyon nga aton makalat diri na, ano, nakuha. Tapos, may kalaparon ni siya nga estimated nga wala ko kabalo. Kag damo siya sa mga tilapia kag mga bangros. Pero ang bangros wala na, naubos na kay mga tawo diri sa mga pumuluyo diri sa palibot sang dam nga ginapanguha nila kada adlaw. Ang akon nga mga security guard, ara sa likod. Taga-selfie pa man. Na, ay, ato sa ubos. Ato sa ubos, may, ano, may stairways to heaven ang natawag. Ato ang mga tulabong. Ato may mga pamalay. Na. Dire, tapos kutob tanan sa mga bukid dire. Natamnan na sa mga katubuhan ini. Subong nalikupan na ni sa mga kamaisan. Na, ang labot na dito ang mga kamaisan, no? Sang una, siot-siot ini, subong ging-develop na sang, ano, ang mga ginatawag nga Asenso Barotac Viejo. Isa sa mga proyekto ini para sa, tawag ni, benepisyo sa mga mangunguma dire sa probinsya sang Barotac, sang Iloilo. Especially sa banwa sang Barotac Viejo. Eh, tungod nga sa kakulangon sa katubig, kag Mamaya bawal pala dito pumasok. Kag kung kis-a gamay ang ulan, so mabudlayan gid ang, ano, ang mga aton nga mga farmers sa pagpangita sang tubig. So, ini ang irigasyon ini or dam, amo ni siya gina-hold diri ang tubig nga kung kinahanglan sa mga farmers, diri ginabuy-an ang tubig kag para ang tanan nga farmers ma-accommodate. Di ba? Pwede kamo di kabangka-bangka, kag salom-salom, be careful lang kay basi madagdag kamo kag mamatay sa wala sa tama nga panahon. So, ma-try naton lantawon ang kadalumon sang katubi kay malangoy kita. Malangoy kita. Malangoy kita. Just follow them. Follow them. Malangoy kita. Malangoy kami. Amo na ni ang kilid sang baybay. Ang baybay sa tunga sang bukid. Hindi man siya madalom, pero may mga tilapia. May kita kami mga tilapia ara sa kilid. Halong, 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 mga kababayan, mga kababayan. Ya, hindi ka maligo kay madanlog. Wala kami kita sang tilapia, kay ari kami sa mga manabaw nga area. O, balik kita, balik. O, balik. Saka naman. Balik kita, kay ari kami di sa baba gid sang tubig, di basi bala ma-ano kami sang budyawi. Ini nga amon nga vlog, sadya-sadya lang, wala sang personalan. Kay wala kami sa nasikop nga mga balita kag mga impormasyon. Ini nga amon nga balita, ano lang, hampang-hampang lang. Kag gina-promote namon ang turismo sa Barotac Viejo. May kalaparon ni siya. Kamo na lang estimate kung pila ang kalaparon. Ara, makita yung mga area. Amo ni sang ano dire. Na. Ito para sa vlog. Kuno nila yung bato sa Gimoong Graba. Ini ang The Sounds of Love. Kita. Ini ang Sounds of Love. Live diri sa, ano, sa Dam of Nueva Invencion, Barotac Viejo. With your mga kasama, mga taga-bukid, mga alipiros ni Bukidman. So makikita nyo ang kagandahan ng natural nature of the bundok and the kapatagan na ginawang lawa. Ginawang lawa. So ito siya, may kagandahan. ma-survey ang bilog nga area sang sini nga irigasyon. Tuman gid kalapad sini kag makita gid ang mga pumuluyo dira sa ubos sang ini nga baryo sa pag kung gakinahanglan sila sang tubig. Especially ang aton nga mga mangunguma nga malayo sa source of water. Ano ba? Ano ba to? Uy, Rohan. Hindi. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabi nila, bandera ko di tumba. Yeah! Sana all! Put your hands in the air! What's up? Amo ni siya ang kanamian sa kung diri ka sa mga kilid sang bukid. Nan, kanami sang view. Kanami sang amon nga, ano, nga pagpaliwa-liwa diri. Daw makuha gid ang imo problema. Isigid mo diri ang lahat ng galit mo. Isang tao. Naglantawa ang ano bala, lantawa ang kabukiran kay puno na sang ano. Very productive gid ang mga pumuluyo diri kay ang kabukiran sa una ginhimo nila tamnan sa mais, so which is one of the source for their income. Wow, English. Kanami kay makalakat-lakat ka diri. Kag makaparuwayway. May mga pamalay man diri sila ko. Siguro amo nang tawag nila nga ano. Kung may mga meeting or mga assembly sila nga obrahon, so may kamalig sila nga istaran. Kanami lang diri sang ano, sang kadtuan. Sakit, sakit, sakit. Lumba. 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 Kanami lang, kanami.